balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, All units. Attention, all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa aksyon, komentaryo, sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Aksyon! Night Patrol Field Reports. My God, I hate trucks. Sa liwat mayang gabi, Luzon, Visayas, kag Mindanao, this is Aksyon Night Patrol. Sabado nights, walang patid ang gimmick. Pag ikaw ay very lucky. Sabado nights, umuusok ang music. Dito walang makakasingit. Sabado nights. Siyempre Sabado nights, abangan nating kaibigan kahit kailan. Sabado nights. O Sabado nights. Sabado nights, ito'y bigay sa akin. O Sabado nights, cool na cool sa akin. Wow! Night Patrol! Sa liwat, welcome na sa tatang mga ka-aksyon nga nag-monitor na karon nga Sabado nga presentation sang inyo palatuntunan Aksyon Night Patrol. Sabado kita mga ka-aksyon nga presentation sa inyo palatuntunan karon nga adlaw, Abril 17 na kita. Sa gihapon sa tuig 2021, ikapat na kita nga bulan para sa 12 naman ka mga bulan mga ka-aksyon karon nga tuig. Yari naman kita nga mga pangunang mga balita ang ato ni kadulong sa diligid lamang madugay lakip na mga nagabaga nga mga impormasyon.
Of course, mga ka-aksyon nga natipon sa bilog nga puwersa sa news team sang Aksyon Radyo Bacolod. Of course, fielded na sila tag sa mga areas of assignment, may mga ginrespondihan na nga mga balita nga natipon. Mga nagluntad mga ka-aksyon samtang of course padalom nga kung padayon nga nagadalom ang kagabihon. Padayon man ang aton pagbantay sa nagapanguna nga mga balita national kag international. Kalakip na ang pinakauling nga lakat sang panahon. Ang aton nga news center ang naka-alerto sa gihapon sa sininga kagabihon. Yadra naka-standby mga ka-aksyon si Aksyon ang Defensor. Magadulon man sa pinakauling nga update sa sitwasyon sa palibot sang syudad sa Bacolod kag preparado sa pagresponder. Sa nanuman nga maaksidente o kung insidente o kung krimen nga may magluntad sa din man nga area. Everywhere mga ka-aksyon tubtob masarangan nga labuton. Yara din ang aton nga patrol nga nagapadan nga ng biyong sa syudad sa Bacolod. Ginagman karon sa gabi ni Aksyon Dale Salatan. Of course, upod ang nga piloto sa patrol si Aksyon Nino Bugina. Bantayan man ang mga police kag latter reports nga nabusisian sa aton nga mga aksyon correspondence sa norte kag sur nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental. Sa ngalan ni Aksyon Eric Magbanwa ang inyong original kag regular nga anchorman. Ako naman Aksyon John Diaz. Sa din ka mga bahayin sang kalibutan sa 61 ka mga barangay sa syudad sang Bacolod. Kag 31 ka mga banwa kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental. Tutok na kag magpaurok-urok. This is Aksyon Night Patrol. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Sa lawat ginabi-abi nato ni mga ka-aksyon nga nag-monitor na sa tag sa Manila ka mga transistor radio. Ang nagaparok-urok siniman nga matak na mga ka-aksyon Aksyon Radio Philippine Standard Time las 9:46. Baho ang bagyo na nagapuro pa si Plat na naman mga ka-aksyon. Amat-amat nga nagabaskog si Typhoon Bising samtang ini nga nagahulag padulong west-northwest ward sang pungsod Pilipinas. Si Bising ang uli nga nasiplatan sa 460 km ang isang Giwan Eastern Summer. Kag may hangin nga dala nga yara sa 125 km per ora. Kag magmadlos nga yara naman sa 240 km per ora mga ka-aksyon. Ang Tropical Cyclone Wind Signal number 2 ang ginabatak na sa Catanduanes sa Luzon. Kagini ang mayara sa 61.120 km per ora. Sa Visayas, haraman sa Tropical Storm Signal number o kung Cyclone Wind Signal number 2, ang Northern Samar, Eastern Samar, kag Samar area. Samtang mga ka-aksyon, ginapay dalo man sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1. Sa sulod sa 36 ka oras ang Sorsogon, Albay, ang eastern portion sa Camarines Sur, Calabanga, Naga City, Pilibula, Bombon, Magarao, Kanaman, Gainza, Kamaligan, Milawar, Milalabak, Tinambak, Siruma, Lagunoy, Goa, Tigawan, ang eastern portion sang Masbate, kalakip na ang Ticao Island. Samtang sa Visayas, mga ka-aksyon, ginpaydalo man sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1, ang Biliran, Leyte, Southern Leyte, Camotes Island. Sa Mindanao, sa yara man sa idalom sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1, ang Dinagat Island, Surigao del Norte, kalakip ng Siargao, kag Bukas Grande Island, kag Surigao del Sur. Buwas nga adlaw ginalauman mga ka-aksyon nga magatugas ang kasarangan tubtob mabaskog nga pagulan sa Eastern Visayas, Bicol region kag southern part sang Quezon. Sa Lunes nga daw mga ka-aksyon ginabanaban ang mga dalasang kasarangan tubtob mabaskog nga pagulan si bising sa Northern Samar, Bicol region kag southern portion sang Quezon.
Salawat atong ginakamusta ang atong mga maukod yung matag palamati nga nagapa-monitor na karon naman nga gabi maka-aksyon. Salawat mayo ka mo maka-join sa atong nga talakayan sa atong nga pagpangalagad karon nga gabi mag-text gid lamang sa atong nga text hotline 09637570-874. Salawat suliton ko 0963-757-0874. O kung mahimo man ka mo maka-aksyon nga maka-upod sa atong nga talakayan, kag makatago ko makapadala sa inyong mga mensahe, mga komento, mga ka-aksyon. Pagi naman sa aton nga Facebook Live, mag-type gid lamang sa www.facebook.com.ph/Aksyon Radyo Bacolod 684. Karon nga adlaw mga ka-aksyon aton man balikan ang mga dalagko nga mga balita nga nagluntad sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Pumalin na abis ang Lunes, Tubtob, Sabado mga ka-aksyon. Ni may naton mga dalagkuan nga mga insidente, mga krimen, mga update. Mga balita of course mga ka-aksyon nga ginresponderan, ginkatuan, kag ginbalita man diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Naman ang first part karon mga ka-aksyon sa aton mga police reports kay dulong sa tatanan nga mga ka-aksyon. Anyways mga ka-aksyon, kamusta naman ang mga kahoy nga ginpang utod sang DPWH man? Ang unag niya pamangkod, pero may din na itong mga kahoy man. Ubos na guro ang mga habon kag ang tubig kay inugasay ay, no? Inugasay sang kamot bala? Amo ning lain sa aton abi mga ka-aksyon kay kung may proyekto kag aktibidad nga maayo kadasig sa mga opisyal nga sang gobyerno nga mag-angkon sang kadalagan kag mapasalamat kuno abi sa kooperasyon sang publiko kag serbisyo nga ila kuno ginhatag sa mga pumuluyo. Pero kung mga kaso galing kaangay sila mga ka-aksyon, especially yung pagpagtapas ni sang kahoy sa tubang sandaan airport, ito ay pinalumbaanay sila yata na mga ka-aksyon. Pinalumba sila panginwala, glay eh. Kung ako pa man kuton, dapat gid bala nga ang mga kahoy dira like sa Singkang Airport, itapson taged. Tanda naton mga ka-aksyon nga that these trees plays an important role sa increasing o pagpataas ang urban diversity nga naga-provide sa plants kag animals ang ila favorable nga habitat, pagkaon kag proteksyon. How can we just simply afford to cut trees which can save our lives, can makahatag sa aton tanan sa mga ulusango naton dira? Tigaw niya mga ka-aksyon nga logic nga maghambal bing iban mga ka-aksyon nga ang obstruction kuno ining mga kahoy sa dalan. You as professional, you should find way and perfectly plan kung ano proyekto nga ipatuman mo dira kay nga wala bala ginaguba ang dunang manggat, wala gina pang tapas ang mga kahoy. Simply because nga before kadra mga ka-aksyon nakapungko sa mo sila nga posisyon before ginatag si mo sila proyekto, di ba laging tun-an mo man na? How come you cannot create a perfect plan or either an alternative plan na wala ka ba may tapson nga kahoy, wala ikaw dara sang utdon, kung wala ka man abi may ilapas dara sa mga layi, may kaangtanan sa environmental protection. Kaya kung balikan nato mga ka-aksyon, especially we talk about science. So, ang madalag ko nga kahoy, nga iniamo ni sila ang nagasala, bala, sa mga urban pollutants. Anong urban pollutants na ito yung ginatawagaw? Amo ni mga carbon monoxide, ang nitrogen oxide, ang ozone pollutants, ang mga sulfur oxide, no? Kung baga, amo ni mga yabok, mga higko, no? O kung ang mga bisan pagani aso na bala sa hangin, mga ka-aksyon. Paano sini makabulig ang mga kahoy ni? Ginatrap na nila mong sa ila drop lang ang mga dahon, sa ila mga sanga, na amo ng purpose ang kahoy mga ka-aksyon. And of course, in times of flooding, magbubong ulan, especially sa mga may bagyo, dako ginayang bulig sa mga kahoy ngayon. Of course, kabalo naman kita sang scientific nga reasoning kung nga agahambal iba ni kinanglan ginaton magtanom sang kahoy. Do sa interlane to karon sa agis pang conduct sang mangrove planting, tree planting activity, tanan nga eskwelahan gina-encourage katapusan, wala magre-untat ang tapsanay sang kahoy. May nablatani kung sino to nagsugo pagutod sang kahoy kung pang tapas sang kahoy sa total maubos saklo sang yabok kag mga pollution dres palibot taw.
try to look at lang mga ka-aksyon is one of example. Dari bala sa may Ayala, no? Likod sa Capitol. Di ba aksyon, hen ko kakita kadara sa may Ayala. May araw na mga vlog ko ng puno sang kahoy. And that is an structural or industrial design. But it's part of their design nga ipabilin dira mga kahoy nga hindi nila pang-ut doon. May kabalukati, of course, pati man sila nga wala labot, tabi makabig ng mga century trees probably ina. Pero makabulig na for protection man mismo, and they are saving the cultural heritage sang sina man mismo nga mga kahoy, mga kaaksyon. And of course, even diri sa Gatuslaw nga area, sa atubang dira sang Negros Museum, kam nga nakasige man dira ang sidewalk project. Nga wala man dira nila ginbungkal kung gikakas darang dako nga puno sang kahoy dira. No, anong taon naton, supposedly, tani may ara gid sa nga i-conduct sila kung patuman nga mga feasibility study o kung nabi mas madalong pagigapagtuon antes si patuman ng isa ka proyekto. Pero wala bala sa uli, binasulay kay ti kilaw ay man nga ara ng proyekto, binasulay ka pa imo ya. Ang lahi di subong ti wala sa desisyon mong no, kung ano mahimo kung potato ng pagpangtapas sang kahoy. Ano daw nga brown ti ang ilan man ng sumong is request for an investigation sa isa ka butang nga hambag sa iban, the damage has been done. Anyways, mga kaaksyon bantay na natin. Kabalo ko mo, I encourage everybody. My personal view, mabako sa iba niya nga hindi nyo paguntatan ng pag-voice out o kung pagpabalo abi sa gobyerno o kung sa aton mga otoridad sa inyong ibubunot may kantanan sining nga proyekto nga ini. Kaysa oras gani mga kaaksyon nga malimunaw ang ini nga isyo, kibot lang ta, amat-amat naman yung tinapsan na kakahoy po. May nag-comment rin sa akong gamba, ganyan mo na abi problema kay ti kadamo sang sagad sa accounting. No, iban gamba, sagad sila sa debit, sagad sila sa kupit, ang iban marupagid sa credit. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:56. I-check abi naton ang aton nga patrol, ilang taon naton, sidingon naton ang pinakauling nga sitwasyon sa palibot sang syudad. I think si Action Dale Salazar ang may ginresponderan, isa dra ka operation or probably na tapna sa aton nga mga kapulisan sa isa ka checkpoint naman mga kaaksyon somewhere in Barangay Banago. No, illegal drugs naman ni mga kaaksyon. Dugay-dugay pagkatapos ng report ni Action Dale, atom na balikan ang pila ka mandalagko mga insidente, mga krimen, mga bypass operation naging kasa sa palibot sang syudad sang Bacolod. This is a consolidated report from day 1 until Saturday mga kaaksyon. Anyway, tiunaw na natin lang tawon, kamusta yan ang sitwasyon sa palibot sang syudad? Kaya na doon nag-ulan mong no, sa palibot sang syudad mga kaaksyon. Pero I don't think so kung tub-tub subong nagasigi pa sa gyapon ang pag-ulan-ulan. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Action Dale, mayong gabi, peace kamin. Yes, Action dyan, naghulaw na ang ulan sa piling mga tinion na tiyak na nagtuga lang sa pagbasa sa mga dalanon dito sa mga syudad sa Bacolod na miliyaw sa may sitio Tibukao. Bango dali kita dito sa kilid sa baybayon Action na. Ay, bugnaw na daya, bugnaw? Bugnaw din daw nagapangimaho sa city. Amo na rin mga kutong kutani mong kung anong ginahaklo mo. Kung sisi, o kung may harap pa rin na sila blas ng ginatala na nila, bala? No, do mga, na siya, panawag na bala, wag na sudan sa aksionin mong ginatala nila Action Dale, do dra ginadamo, dra ginabaligya mong. Pero kabalo ko, do laing ginagurong imo nga tuyo, dra ay, no? Nagapadulom-dulom ko diyo, may ginataglolo kayo. Hindi ka gidaka na balo ka, Ido, da? Isog pa na tayo sa mga taong, Ido. Oo, basta ni kagani residente sa sitio Tibukao, prepara reduction dyan. Kagakalto kasanag-sanag na lugar para ma-identify nila ang imo sining nga tsura kay bakit lang ila nga pagitsende hindi kay niya particular no diri sa may sitio Tibukao syudad sa Bacolod Quezon. Ang checkpoint reaction dyan ya 24 hours diri ka lang aton sining kapulisan sa mobile patrol unit ako ni MPU ang nagaman sa aton sining checkpoint sa tining mga tinion. By the way, balikan naton ang puno balakson dyan. Yes. Oh, kaya ang puno nag-viral. Pero ang puno nga nag-viral,
wala na pangutod kadi ang mga litrato dira sa Bacolod City Public Plaza ang agin post sa Bacolod PIO. oo. Amo ni subong ang naga-viral action diyan. Kapulok Action Dale, ang engineer sina nga puno sang nga o kun ang engineer mismo sang dira nga lugar nga nagkay o abe o kung nagpatahom sina dira naga-monitor karon nga gabi. Sige, ben, ang taon tabi ko na no, tabi ang sitwasyon. Kaya ano nagtatawag naton nga nag-viral sa mga Action Day, no? Kaya kabalo ko nagapamati kini sa mga gabi. Subong niya, hindi niya negative nga mga litrato makita nato sa social media, kundi positive action dyan. Bangod yung mabala makitaan mo nga ang mga puno, nagdugang gidya sang katakom, nagapatakom pa sa mga palibot rin sa mga syudad sa Bacolod, binadala sa may Bacolod City Public Plaza Action dyan. Kita mo mga litrato, do hindi edited niya mo. Yes. So, kuha sa ngaga, usually kung ang ibang dila nga mga nag-post edited, ang mga color, ginalain para magtahom ang mga litrato. Pero, ang post kay na sa Bacolod City PIO, kag pagpadulong na mga ginasang patrol, nagkuha man sa pila ka mga litrato, daw mambaka action dyan, daw ara kaya sa ibang nga lugar, sa unang plaza, daw wala din sa paka, pero subong, nag-viral, no, ining nawong o kung laragway, sa Bacolod City Public Plaza Action dyan. Pero ang iba nag-comment, nag-viral basi bala daw ang atensyon bala daw madula na to nakita ko na kami nag-post ng tactics diversionary tactic para daw to ko na mo buin-buinan blang ila to ko nga kainit digto sa mga pagintang tapas bako si Iban ari dari naman kitawa sa mga kahoy naman sa plaza. Kung makitaan mo, kung may mga drone shot action dyan, grabe, gidaan nga katahom. Ang Bacolod Public Plaza daw yara, kaya sa iban nga lugar or sa nabukid abi, nga daw nga ti, amo na, no, isa sa mga ginakatuan diri sa may syudad sa Bacolod, nga makabig, isa katahom nga lugar, mabugnaw, kag pwede maka-relax. So galing ti kung maulanon, ang mga action dyan kay daw wala diri sang mga pulungkuan nga mayara sang ato. Pero ongoing dira ang development sa Bacolod City Public Plaza Action dyan. Pero magluwas sa PIO, may iban man ko lang mga persona subong ang friends daw sa social media nga nag-post action dyan sa mga litrato sa mga puno diri sa may syudad sa Bacolod, no? Pero so, subong ang case bala, isa dala bala ka I don't know kung nakita na sa itong mga ka-action o kung sa itong mga viewers online, may isa dala ka talalupang doon, ang ila bala nga mga shed dira. Ang shed na nila, usually nga sa sulod mismo, no? Do arap lang do structure do waiting shed, pero wala siya sa pulungkuan sa palibot. Amo na ilain nila nga architectural design, but sa nga ang disenyo niya nain, kay wala iya bala sang atop like nga may sinabi o konsimentado. Kung makita na ito maka-action niya, ano na yan, ang bukas bala, ang iya mismong atop, nakita mo na Action Dale? Yes, action dyan. Do ka Japanese style. That's it. Makita mo yung or basi wala pa natapos, or basi may nagdugang pa dira nga mga disenyo. Pero makita dira nato, no, nga ining color brown nga structure, nga may mga poste, kag dumera lang sang do ladder, nga nagahigda action na dyan. Amo na lang sa kuno, amo na gina sa kuno according sa nastorya ko dira, ang bal nila, amo na gina sa kay do amo na sa kunong design. Kaya ang purpose sinagali para hindi bala nga magtinerdra or magpunsok or magtulog-tulog, abe, ang managastro standby dra, kay ti kung may atop na, ang matabo sila da tiniranda, tulugan, abe. Although may gabantay nga poso kag ang pulis, pero do amo na ko ng pinaka-purpose kun nga ado wala na sa bala nabutangan gid sang atop nga do lain ang iya nga design Action Dale, no? Tahoma. May man action dyan para at least hindi bala pag tiniran nila sa mga persona dira nga nagapaliwaliwa kag ang iban nagakatulugan, ang iban nga bang nakainom, hindi nato malikawan, ang iban nagakaagahan action dyan. Tugtog nga madulaan sila nga pagkagamit dira mga cellphone o kung ibang taga mga valuables. Isa una magtuki kita sa Blato entry sa police station number 1, may mga hubog action dyan nga dira na yung kakatulog pagkaaga, kag nag-report lang nga may pila na ka mga gamit nga nagkaladula, no, bagod na sa mga ginpang kawat action dyan. So amo na, no, nag-aamot madula taho mga Bacolod City Public Plaza, kag hopefully soon once nga ma-turn over ni natang contractor sa LGU, basi may mga may mga inauguration or man dira ang tawag action dyan.
since ang national government under Department of Budget and Management o DBM, may raman sang share action dyan or ginpain nga pondo para sa pagpatahom sining Bacolod City Public Plaza Action dyan, no? Sa sininga mga tinion ti ang patrol nagapabilin diri sa gihapon sa area sang Sitio Sibukao, Barangay Dragos, specifically diri sa may checkpoint action dyan. No? Nagapadayon sa gihapon ng inventory diri sa ato sa kapulisan. Action Bangod may duwa, Dale, ang ginanamin mo na nga sa Sibukao, ginayon digtogid sa pinakasulod, no? Kahit may duwa ang checkpoint ang Banago mong mayari di sa Puno Taytay, kag digtogid sa pinakasulod, gid. Iya, action dyan. Dirikit sa may kilid sa Iya na sa ka motorized tactical unit sang Mobile Patrol Group ni Police Lieutenant Rondel Tapang. Abot ko nara si Sir Tapang kay dodra Iya, sa action gatinero. dyan. Sir Pico na ang head to go ang head sa gid. mobile patrol unit. So ara gid siya. Susundin nga mati, wala diri ato okay. Sir Pico o galing tiya wala din turn over nila sa police station number 3. Nga mo ang may jurisdiction no sa sining area sa Sitio Sibukao, barangay Banago action yan. Actually, abi na mo kay na dito sa may unhan nga na checkpoint sa aton sila nga kapulisan nga may nagabantay man dito sa may Taytay. Action dyan galing diri gali pasulod-sulod pa sa may Sitio Sibukao. Naglapaw kami kami action ninyo sa may basketball court ti Dokalindong Mandoya. Nagbalik kami diri sa may checkpoint sa may Sitio Sibukao, Barangay Banago, Siyudad sa Bacolod action dyan. Normally, amo na bala ang aton sining mga kapulisan, ang task force disiplina. Ang iban action dyan, wala niya ginasita abi, no? Or ang iban feeling nila kung ang naga-face mask ka, ang ginabutang mo sa sagang, hindi ka na pagsawayon sa aton sining otoridad. Pero, action dyan niya, strictly implement, ilabi na subong nga nagataas ang COVID-19 cases diri sa Masyudad sa Bacolod. Kag isa diri sa mga example o kon ehemplo, ining natabo sining duha ka mga lalaki nga mag-abin action dyan, kang ila sining unang violation na face mask, nga ang face mask nila, ara sila sagang, kag wala face shield. Okay. Samtang sakay si sa tricycle o kon pampubliko nga salakyan, amo ginatan nga sining unang violation. O galing sa ulihi, ang aton sining nga kapulisan nagpangayo sa identity, ano nila pangalan, din sila nag-estar. Isa din action dyan sa mga lalaki, nakuhaan niya sang suspected shabu, no? So, ang violation, una, pag-violate sang City Ordinance 944, ang minimum health protocol sa Bacolod City, and then sa ulihi, na dugangan ang violation sang isa din sa mga nadakpan, bangod nakuhaan sang ginaligar, illegal na drug action dyan. So, sa sininga mga tiniyon ongoing din ang inventory sa aton sininga police station number 3 nga mga investigator, kag-tested, ilan ang aton sininga kapulisan nga nagabantay, no, sa nagagwa, sulod, sining mga persona, either nagasalakyan ka man, o kung nagalakat ka action dyan, ilabi na, no, nga init-init ang alan nga Sitio Sibukao, Barangay Banago action dyan. Digay, ihatang natin ng complete nga details ang report sang patrol, ang identity sining duha ka mga nedakpan, kagang recovery sang aton sining kapulisan sa sini nga gabi. Observation report gikan diri sa City Sibukao, Barangay Banago, Siyudad sang Bacolod. Ang action nyo, Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Thank you so much, Action Dale Salazar, Action Ninyo Bugina. Live na live dara mismo sa Sitio Sibukao, Barangay Banago. Siyudad sa Bacolod, mga ka-aksyon, kay kabaro ka mo dara sa may Barangay Banago, nagatutok na daya ang katapos ng Mobile Patrol Unit. Pero actually, nagatiner ginadara si Police Lieutenant Rondel Tapang, ang deputy sang Mobile Patrol Unit, mga ka-aksyon. And of course, under the supervision ni Police Lieutenant Colonel Ariel Pico. Tidra sila nagatiner, ginubada nila, ginabantayan, ginara nila. Para wala ba may makalusot kung kaisa, may aragin mga dayaan ba mga ka-aksyon nga tuwang gabi, nagabulubat si padra kag nagaduluduhin siya, dampi pakadto sa may Sitio Sibukao. Di mas mayo man nga ginatineranda nila. And tonight, amo ni mga na resulta sang isa ka maayo abi o kon abi kapisan sa mga kapulisan dra nga nagabantay, no? Da mismo sa may checkpoint. Duwarid among dari sa may Puno, Dampe, sa may Taytay dra sang Barangay Banago, and then dito mismo sa may Uluunhan, mga ka-aksyon.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, last 10:08. Good evening lang kay Sir Alex Montesa, no? Mayong gabi ko, no? Kag may raid. Ano na siya? Do checkpoint na maka-aksyon. Temo to, ang duha, ang ila violation is paglapas kung tani una sa City Ordinance number 944 o galing kay tisang ginrikisa maka-aksyon na kuwaan sang illegal nga droga. Ang isa ka o ko ng angkas may mo ang sakay sining motorsiklo. Good evening man kay Merly Magallanes and of course kay Dr. Marisa Pitalia nga naga-monitor. Good evening kuno aksyon na dyan, no? And magka-aksyon diri kita ba, no? Ipatpat naton ang pinaka mga insidente krimen nga nagluntad sa palibot sang syudad sa Bacolod. Sumugod sang Lunes bala tob-toba karona nga adlaw mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Abril 12, Lunes nga adlaw, las 8 ang takna sang gabi. Ginlutang sang wala makilala ng mga sospetsado si Negros Occidental Provincial Consultant Mariano Antonio Marton Cue III. Samtang ining natala ng magsakay sa iya salakyan sa Emerald Arcade, Barangay Palampas, surad sang San Carlos. Gindala pa sa ospital si Kiapang gindeklarar nga dead on arrival sang doktor. Abril 13, Martes nga adlaw, las 12:30 ang takna sang kaagahon. Ginpahayag ni San Carlos City PNP Public Information Officer Police Lieutenant Ruby Aureta nga ang sospetsado ang sakay sa isa ka salakyan. Dugang pa ni Aureta mahimo man nagaposisyon sa malayo nga lugar ang mga sospetsado nga naglutang kay Cue. Si Cue ang nakaangkon sa pinasa dughan. Kaginingagaw pa si kidalas sa San Carlos City Hospital apang gindeklarar nga patay ni Dr. Jose Maria Perez. Wala sang may nabatian gid nga klaro nga lupok. Ano pa wala naka-react daan ang iya nga mga bodyguard. So may mga security man siya, ma'am? May ara siya nga security. Pero wala, amot ganing hambal ko, wala gid gawa nabatian ang lupok. Ano pa wala sila ka-react dayon. Martes, Abril 13, 1:50 knakra sang kagahon nagapot sa crime scene si Negros Occidental Police Provincial Office Director Police Colonel Rome Palge kag ang scene of the crime operatives o konsoko para sa nagakaigo nga investigasyon. Naglawig sang 3 ka oras ang investigasyon sang soko sa eksena sang krimen. Abril 13, Martes, nas 9 ang takna sang aga. Nagpalayag ang kapulisan nga mga dihon sang Special Task Group ang Negros Occidental Police Provincial Office sa Nokpo agud tutukan ng investigasyon sang kaso nga pagpatay kay Negros Occidental o kun na Provincial Consultant Mariano Antonio Marton Cue III. Si Cue ang kilala bilang isa ka political mover, anay Chief of Staff sa 1st Congressional District sang Negros Occidental. Kagkaron isa man ka Vice President for Finance and Administration sang Ledesma Group of Company. Abril 13, Martes, 1:00 sang hapon, natukiban sang kapulisan nga ginsunog ang 3 ka mga bakho sa isa ka quarry site sa sitio Buenos Aires, Barangay Consing, Banwa sang Ibi, Magalona. Sunog kay Police Lieutenant Colonel Robert Pitate, hepe sang sila'y PNP, silang unang nagresponder sa lugar. Agud upod ang Negros Occidental Mobile Force Company, upod man ang Bureau of Fire Protection sila'y. Bangod ang lugar sang insidente ang may malapit nga access sa Barangay Ilopez, sudad sang sila'y. Dugang pa ni Pitate, iya nakita ang streamer kag flaglet sang mga rebelde nga grupo o kung ginapatian miyembro sa New People's Army nga ginbilin sa lugar. Abril 13, Martes, las 6:30 ang takna sang gabi na dakpan sa entrapment operations ng kapulisan ang isa ka social media poster nga nagwa bilang isa ka hold-upper sa crossing Gaston, Barangay Pontamisa, Banwa sang Manapla. Ang sospetsado isa ka tapasero sang tubo kag residente sang Hacienda Bayabas, Barangay Torstosa sa nasambit nga Banwa.
Abril 13, alas 9 ang takna sang gabi, malapit nga sa milyon nga balor sang ginapatihan shabu ang nagkompeskar sa duha ka mga separado nga bypass operations sang Regional Drug Enforcement Unit o kon RDEU 6 sa syudad sang Bacolod. Ang unang operasyon ang ginpatagayon sa Jupiter Street, Henrietta Village, Barangay Singkang Airport nga nagresulta sa pagkadakop ni Samuel Talaman, 32 anyos, kag na-recover ang masobra 204,000 pesos nga balor sang illegal nga droga. Ang ikaduha nga bypass operation na nadakpa naman diri sa First Road Puente Vela Subdivision, Barangay Takuling, syudad sang Bacolod, kag ining nga persona nga ila nadakop ang ginkilala kay Jim Estacio, 30 anyos, kag residente sang San Dionisio Subdivision, Barangay Granada, kag isa ka local o kon isa ka street level individual. Abril 14, las 8 ang takna sang aga, patay ang 45 anyos nga barangay Tanod matapos ginluthang sang wala pa makilala nga persona sa Hacienda Margarita, Barangay Consing, Banwa sang Ibi, Magalona. Ang biktima ang ginkilala kay Elmer Ortensio, isa ka enkargado sa Hacienda Margarita kag nagapuyo sa amo nga lugar. Samtang Abril 14, alas 10 ang takna sang aga, nakakuha na sang closed circuit television kung CCTV footage ang Task Force Kwe kag ginatun-an sa karon ng posible nga nahimo agud makilala ang mga suspetsado. Suno kay Negros Occidental Police Provincial Office o Nocpo Deputy Spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco, ginatutukan sa otoridad ang makaduluda nga nagaparking nga silver gray Starex kag puti nga van. Abril 15, launa 55 ang takna sang hapon, patay ang isa ka tricycle driver matapos ginuthang sang riding in tandem sa Zone 4 Barangay Mambulak, syudad sang Silay, sa mismo sa mga syudad. Ang biktima ginkilala kay Jesus Pason Jr., 33 anyos, kag residente sang Sitio Basurahan, Barangay Mambulak sa amuman nga syudad. Suno kay Silay City PNP Officer in Charge Police Lieutenant Colonel Robert Pitate, nagamaneho sang tricycle si Pason sang ginluthang sang sospetsado. Giningago dala sa ospital si Pason para mabulong apang napatay pasado las 2 ang takna sang hapon. About 12:55 this afternoon, Zone 4, Barangay Mambulak, Silay City. Okay. Ang suspect naton is unidentified. Yung victim naton is Jesus Pason Jr. E. Jimenez, 33 years old, taga Sitio Basurahan, Barangay Mambulak City. At around 12:55 of this date, April 15, 2021, unidentified person shot the said victim on his head. Samtang Abril 15, las 8:16 ang takna sang aga, wala na nag-report pa sa Police Regional Office o kon PRO6 Personal Holding and Accounting Unit o kon PAO ang duha ka mga pulis gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office o kon NOCPO nga nagpositibo sa illegal nga droga. Suno kay PRO6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Joe M. Malong, ang maini amo Sunday Corporal Joseph Vergara nga nadestino sadto sa kando ni PNP kag Patrolman Nicolas Martinez nga nadestino naman sa Binalbagan PNP. Abril 16, nas 9:32 ang takna sang gabi, na-recover ang masobra 100,000 pesos nga balor sang illegal nga droga sa bypass operation sang Bacolod City Police Station 7 sa Purok Manabianon, Barangay Alihis, syudad sang Bacolod. Ang mga nagkaladakpan na Mosanday Romulo Dipon, 32 anyos, Antonio Dipon, 32 ang edad, kag lunsay residente sa Barangay Alihis, kag Gary Velez, 32 anyos, ng Barangay 34, tanan sang syudad sang Bacolod. Na-recover sa bypass operation ang 8 ka plastic sachet sa illegal nga droga nagabugat sang 17.5 gramos kag nagabili sang 119,000 pesos, 500 pesos nga marked money kag mga drug paraphernalia. Kanining target na zone natin sa bypass operation, recently nadakot man natin dito sa area sang police station number 4, 2017. So residente ni siya sang barangay 16. Actually, target na niya sa mga pila ka unit, no? Subong na niya na kuwan ginagbalhin di sa sining lugar. So, subong tigayon din nato na
Abril 17, las 10 ang takna sang aga na kompiskara sa mga otoridad ang 2.6 milyones pesos nga balor sang ginasuspetsuhan shabu sa Joint Bypass Operation sang National Bureau of Investigation kag PNP Drug Enforcement Group sa Purok Sigay, Barangay 2, Syudad sang Bacolod. Ginkalala ang mga nadakpan nga sa kanday Dan Aldrich o kon ang nadakpan mo si Dan Aldrich Ballesteros kag nagapuyo sa amuman nga lugar. Suno kay NBI Agent William D. Arca, ginakabig si Ballesteros nga high-value individual, bagsakan, kag baligyaan sang illegal nga droga. Nakuha sa nadakpan ang 3 kadalagko nga sachet, kag 22 ka bulto sa ginasuspetsyon shabu, lakip na ang bypass item. So mga tuwis na namin, naminanmanan at inobserbahan ang trabaho nitong si Dan Aldrich at base doon sa information namin na may darating shabu kahapon sa kanya, isinagawa namin, in-schedule namin yung bypass operation. Hindi na ko paano kayo, hindi lang kami kabilukan mo ng iyangan mo. Wala kami nuhaw nga mo ng iyangan. Pati kami yung kaskwila na siya. Wala man siya mga ano. Ang iyang mga pakaisahan niya ng iyangan barkada. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 10:19 na. Amo na mga kaaksyon ng pila ka madalag ko ang mga insidente ng mga krimen kag mga balita no nga gintutukan sa Aksyon Radyo Bacolod sa sulod sang isa ka semana humalin Lunes tubtob Sabado. Amo na para sa kompleto bala nga detalye sa totalan nga mga kaaksyon atong gikamo ginaengganyo nga diri ka mo monitor no sa Aksyon Radyo Bacolod mga kaaksyon para inyo mabalaan kag inyo mabantayan ang mga nagapanguna nga mga balita. Good evening lang kay Barangay Kapitana Madeline Diaz ang Barangay 18. And of course, kay Sir Jonathan Diaz, mga kaaksyon. I-check nato ang pinakauling mga balita nga natipon. Dito naman gikan sa norte nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental, mga kaaksyon. Ang mga nabusisian sa mga blatter report sa ato naman gikan mga kapulisan. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Opo kita kay Aksyon Roger Goteb. Aksyon Roger Goteb! Oo. Yes, action dyan! Though delayed na naman ako. Ano? Do delayed naman. Oo, ko naman Daw talampao na naman. Dahil naman mag-uni nga po nga, dahil lang kaya nga. Daw ano man? Nga po ikaw ganyan Gangkor nga rin yung mag-uni yaman. Ano niya? Ang guwain na doon na udom ka ko. Ayun, di purma. Yan na, ang monitor nga, digital ni mo. Digital. Oo, pero kung ikaw na mag-angkor, rigato, di mo sa mag-uni. Sa mundo, hindi mo sa mag-uni, oh. Tanong ginapagawa ang storya, hindi mo ko di pa pungkoon? Ayun, di purma. Happy birthday galing ano? Action Roger, birthday. Ano naman daw? So, ano na huya? Siya na perdi pilo na, no? Perdi pilo, guro? O, perdi pilo nga. Kaya nga, kung hindi siya ka cellphone ka palapit siya, tupad sa akon nga. Kung ano pa kaya? Amo na budlay, basta manggaranon, kakagdamo ka cellphone. cellphone. Kaya ako sa cellphone, tupad sa akon monitor. Amo na ganyan ang balko, amo na budlay, kung damo ka kwarta, kagdamo ka cellphone. Ayun, di purma. Monitor na isa ka bilog. Monitor gali, isa gali ka bilog. Isa ka bilog na cellphone nga, Android sa kakipad nga nag-istorya sa imo de. Oo. O, kipad niya kay, wala ko naman nga, lapit ko yung dual citizen, ini ang dual citizen. Ako cellphone nga, Android niya, Kaya ako cellphone nga, Android niya, para lang niya pang susiding sa mga balita. Yang isa ya? Ang isa niya, tayo mo isa nga po na pangsiding man ay, no? Nagtubong nga po niya, gagamit. Bulo ka, maraming isa nga lihi, so ahon ka sabat, wala kang ako na cellphone, kahit
isa lang among cellphone, wala na sa cellphone, bali ang among cellphone na duha, isa lang. Lain ang tono mo ako. Ayo di purma. Amo na Taiwan para lang balaan mo. Okay. Actually, Roger, birthday gini subong ni mong ni Police Major sa sa Valladolid PNP, Wilfredo Binoman Jr. Birthday subong ni. Birthday kay Sir Binoman. Oo. Yun nga. Birthday gini subong. Birthday subong kabalo ka amo gini timpo nga double celebration gid mong kanyang ligad promotion. Subong birthday pagidya. Te, makon mo na. No, correct ko. Ga-monitor sa mong. Ay, gali ka. Sir, mayong gabi na happy birthday. May the Lord bless you more. And? Ikaw lang kabalo na. Ayo di purma. Ikaw na lang kabalo na, Mag. Daw ba kuya? Hindi ka maguya kay Sir Binuman. Kay kabalo ka, Mayo, gini si Sir Binuman, mabuot, gini nga tao, ya? Ay, tuda, biya. Oo, post gina kay Sir, ya? Ako kanutar gigos na yan. Oo, kapos gina kay Sir Digto ya palapitan. Saan? Correct na biya na. Kagapos man to sa na notaran ko na. Oo, apos gito yung lagawan. Ayo di purma. Sa sa sabong mong sa may dulid? O sa Valladolid, Sir Binuman mong? Valladolid siya. Oo, Valladolid siya. Hindi magaluna. Nagpa-Valladolid siya. Nagpa-Valladolid sa. Alin sa sentro, Bacolod, pa-north, Taylo, sa may Valladolid. Oo, correct na. Di mayo na ito nga pag-celebrar. Siguro may siya, so dyan niya ma-assign si Sir Binuman niya. Isa mo lang niya katawag. Ara, dayo na Kung may gusto ka nga i-clarify, gusto ka mag-interview, ay niya kung sa katama niya ng sila nga very, very, very friendly person. Patami, Ayo di purma. Ang imo nga very, very, gandaan pila kabilog. Kasi mo, overwhelmed sa karoon blanc. Oo, mo overwhelmed sa blanc. Basta makapadala sa blanc, budlay na. Ayo di purma. Kinala yung palang gulpi from Valladolid. Pakibot kami di Blas Dalom stasyon do. May ari di Blas masugat na karon sa mo na. Tari, ang iyan na ginuslan nga alam masibi magaluna. Pwerte mo to. O, doon nag-retire. Abot ko naka-retire si Sir. Or ano to man? Ano tabo kay Sir? Police Major Katunina. Kay Sir, promoted gini si Sir Katunina, no? Captain pala siya, Captain. Captain pa lang Japon. Oo, Captain siya. Pero daw manog police major naman na. Oo, ay batik ko kuno do sining mga quarter ko binulan do gahulat-ulat mas lagoro. Oo, gani. Manaman na gani nga gin kwanto siya. Di Muslim siya nilutihan ta Buhara para sa iya nga promotional pana siya. Oo. Ang aton nga duwa nga obra kada report mo sa akon naligad si Mana birthday man. Ni Police Lieutenant Colonel Albert C, di ba? Oo, birthday ni Sir Albert, oo. Subong, may birthday man? Oo. Gari kita wala gid chansa. Ayo di purma. Sige lang. Kabla. May pagani. Way pa? Maulat-ulat lang tayo, no? Pero ka, bisan late na iya. Kabalo naman kasubo sa mga estilo, bla. Ano, better late than never? Never. Dato, mayara pa na siya sa phone na forever. Ayo di purma. Forever's not enough, Forever's not enough. Di ba makanta na? Ano na ganit? Forever's not enough for me. Ayo di purma. Ano na sa? Daw nagkamali ka dyan, Nga how? Sa tono ka nagkamali, Purma. Sige, be, paano ba yung tsakto ka tono, how? Doon sa pinyo pa rin. Anong tsakto ka tono? Ang tono yung tsakto sila, ya? Oo. Ang iwali street music na imo, Ano ba dapat, how? Ako niya, medyo sway ni kaya. Anong sway, man? Ay, inablang kasi, ano ka na, nadula. Mga country music? Ayo di purma. Ano naman country music na imo guro na namin, ya? Amo na sa? Wala siya, forever magyapon. Sige, biya pa ba tiya kami besang forever? Nabigyan na namin mo na ako?
daw na lula sa mga una. Kung ngayon naroon na tanin, namin na tanin. Ito, na-plaster na. Na-plaster na? Ay, dinagid mo po. Dinagid. Ay, dinagid? Yan ang nasunod na. Wala dumduman ko. Nasunod Berne. Nasunod sa Bando. Ay, matsagan mo. Ako pa Japon ba? Hindi mo na pumalikon sa Aksyon Eric, ikaw? Ayaw da kay Aksyon Eric. Agad lamang sa kanta, mga kanta ka ba? Maayo kayo, di mo sa pagmalikon ba? Huwag pamati, isang na karoon na gabi. Pag sa Bando, pwede lang siya na ba? Si Kapoy, masigit pala. Ayaw di purma. Nakaboy sa kapala to? Kita mo gito, haw? Kita Hindi ko galing ko, pre. Nataw yung balas mo, kasi kung nakulangan na, yung ako. Bueno, nagdako po yan. Ayaw di purma. Pasyatan mo. Ay, Aksyon Roger. Huwag na, malita. Natripalo pa si Aksyon Eric ba? Huwag pa mo, no? Kasi kung kasi message sa ako niya, masilisap na ko na hindi pagpatami. Pero mabalik na ko, basi ko, ayaw di purma. Amo ginang imo na nga balantayan. Kaya kung yan ako diya. Manight patrol mo kung diya ma-report. Amo na siling mag-kuhan kita kung magamuna. Ano ganin magbahar. Amo na pagsiling ha. Goodbye. Ayaw di purma. Huwag sa budlay na mga hugos. Matas na action dyan. Mata muna yan. Gani man. Teka, musta dra man? Musta na dra sa Cadiz, subong, ang COVID? Kaya may mga ari. Dili sa Murcia, may budget officer nga nagtaliwan. Bangod sa COVID-19. Dra sa Cadiz or dra sa Northern Negros, kamusta ang status in terms of COVID-19? At nagkabot-abot diya mga kaso, subong niya. Okay. Kasi sunod ka doon kadlaw, may nagdubo. Kason, ang sagay, nag-34 naman na ganito. Ang Cadiz, alit sa 124, nag-116 sa 12 na lang. Okay. Galing ka din mo pag ina-swab mo. Oo. Dason, padayon, madaya vaccination, subong kati, bisan pagani ang premier, maling sa lansin, tapos magani sa vaccine. Sinovac po na, Sinovac. Ay, oo, nakapatublok naman sa gali, no? Bakuna. Oo, si former board member gari ako niya rin nga transplant, kidney transplant pala gari, patutok man sa Sinovac. Dari sa Bacolod, si Mayor Bing Loradia, kaina, nagpabakuna naman. Pero ang iyaya bakuna, Aksyon Roger nga kayong gamit, AstraZeneca, no? Ginaklaro dari nga, pwede na siya kababakuna kahit may mando, ginman from DILG, may go signal, nga mga alkalde sa mga high-risk areas, pwede na gidman na makapabakuna, no? Di magaling kay dra si Mayor Bading, Dris Bacolod, ara naman si Mayor Bing, no? Nakapabakuna. Lain lang galing nga brand ilaging gamit, no? Depende man na iya kung muna, pero sakto na katigin mandoan magini sila nga mga high-risk, katigin kadig man high-risk area, no? Tumuna kasi ko kay Mayor, ko ba si Mayor ko lisyo ko order ka mga ganyan niya. May kwan niya, may mando niya. May mando na yan. Kahit last time to, ang sa may area sang Escalante, tiyan mo itong ginauro isyo, pero tiyan ba man ito nila, anda man nila nga sabton mga kaaksyon. Kung ano bala ang may mga show cause order, abi. Pero anyway, inihiyang papabakuna sa mga alkalde, may ara na gin man ni Go Signal. Di ba Aksyon, Roger? Amo gani, tiyan mo lang diri. Sa sulat sa Cadiz, kahit so si Mayor pala niya, dani mapauli, ganito mo. Oo. Galing may mando na. Siguti may mga Mayor, kasi kung wala ka na pabakuna, masibla kung iban lang maglalang-alang pa sa talawa. Kundi, kaya na may titos ka mga barangay captain taga mga bisabulyo nila pang bakuna. Mga pilato, wala ko kawa dita, pero kaya na nagbakuna sila eh. Okay. Ang Sinovac, tanan ang pang bakuna action dyan. Dabot na lang galing kasi isan ang DOH gambal nga
Why sa kabalo kung astasan o kay wato manakpan wa pag hasukan o lang epekti ang mangin epektibo bakuna lawas sa tao. O kagdasyon ang budlay pag ginagati siyempre hindi man garantiya hindi ka dapat takdan COVID pero kung ang fever kung ginamas yan mapahagan-hagan din. Okay, mayo na. Nga kung ganito sa quotation o sigo gani text mayor basi kung may slot na ang mga katapos imidyal ko diri sa aton sa Tatis tatlo kami di kuti basi ko pwede naman kami isalang lang niya balo niya ko ng doktora Maria Victoria Banyasa. Anyway, action dyan balita nato diri masubo man balita kay natay man isa ka kadako kaon action dyan na patay mo sa aksidente wala kayo na wala na 45 kontak na isang hapon. Okay. Actually, why ni sa mapatay ito sa aksidente sa motor yan kundi napatay ni siya naman nalatayan sa guma sa trailer traktura. Trailer sang traktura? Trailer ng traktura ni. Natabo ang incidente dahil sa may National Highway sa in front kini ba sang Paso Bay sa Hawaiian bala. Ako pa niya si Daributon, barangay tinampaan sa kagkabigit siya. At rin ang biktima action dyan, ginkilala ini kay Florencio Lumacao y Jeronimo, 38 anyos ng edad. Residente sa Purok Nakar sa barangay Magsaysay, na bukid-bukid ni siya nga bahin sa barangay at Purok Nakar nito na may pananagay ng bukid ni Katapabla sa barangay na Puwerte action, Roger, puwerte ginakalayo nga lugar. Kay nadunduman mo ito ba nga nakapit kami sa kalanaan? Oo. Na, dito kami ito nalin ba? Nagdulong kami ito ba sa 4-piece? Puwerte kalayo nga lugar ito? Layo kayo action dyan. Muna ang lugar sa diyan ginaistaran ni Florencio Lumacao nga kani. Pero sa report nga man nagpauli naman siya ganiguro dito. Ang inali lamang ati ang iya sini nga ginasundan balang traktura. Kaya man siya guro pagod kasi maluka ang trailer at diyan wala sang signal light mo. Nasig padalaga niya pagkatapos gulpo nagliko sa mangga abla pasulod. Okay. Pagliko sila kumuga sunod kasi bumalapag to pagkatapos bunggo sang iyang motor nga ginadala yung single motorcycle na pula ngayon crossover ng motor ni nahulog siya dito siya nagtupay dalam sa trailer inapak sa guma. Ang traktura gagala mismo bali ang traktura trailer ano man ang traktura nakalampuwas na gani kaya ang trailer nga ginadala mo nagbulapag sa dalan. Okay. Taga munang naglapak sa iyati pati kumugat man sa trailer. Kumbaga, action Roger, ang traktura doon may ginaguyod sa nga trailer. May ginaguyod nga trailer. Balo ka sa salong sulit na yan. Oo. Yung tinay kabugat, tumunang nagito, man sinay sa biktima, ang trailer na ginamaniho, ini ni Melvin Lapi Tumabini, 31 anyos sa edad, residente sa Rasinda Kinalungsan sa Barangay Poblasyon 1 sa Ciudad San Sagay. Ang iya traktura ni mo, massive traktor ni Blanc na may kabit nga trailer action dyan. So, subong, ang driver sa trailer, yung gin-mention na to si Wilvin Lapi, kagaya sinitraktura, impounded, karon kaga di tinado ni siya sumahin sa Cadiz City 20. Yung traktura, so dyan, wala iniya sang, wala dapat ginapanugutan sa highway mo. Kasi farm equipment siya, kung mag-transfer mo din siya sa isa kasyenda, ang dapat kinakani sa iya, karga ni siya sa isa ka-heavy equipment, kaya pagkatapos, at sa isa bala ka lugar, yaman ako ng talakyan niya nga, pag-abot niya ito, transfer sa sinda, dapat ipapanaog ni siya mo. Mulang kita niya, dahil kasi daw na-use naman lang ang traktura, mag-agi sa highway, ang budlat pa na kasi may ara sa tabig nga trailer, kasi yung trailer nga nadaksin dyan, wala na sa yan, angot dira o wala na sa yan. Yung mga trailer sa mga
verify mo bergakot tubo kay may mga signal light, may stop light, tail light. Kag makita ko na kung halimbawa maliko siya, masignal siya, pero kung isa ganun mo, sa white naman sa mga howler malaneo nga dapat maggargagan sila sa tubo, hindi nila pagpatawalon uli, kaya katawas na tabunan ng ilas niya nga tail light. Hindi mabalaan kung labi na kung gabi nga may ara gali, gumamaraspasan sa driver, lapit na. Tungod kay wala sa may kasiga nga buli, kaya nalistan sa tubo nga nagaluiloy sa buli, sa ila, siniblang nga kahas ng tracking. Hindi naman niya, dyan, wala ini sang tail light, kag wala sang signal light, of course, no, kung magliko. Amabot kay ti, suro sa payag sa investigasyon sa kapulisan na dahil Police Staff Sergeant Mark Canaria, kag Police Corporal Peter Jan de la Cruz. Kagilayon sila nag-responder dito, ang ila iya nga nakuha sa ila sining investigasyon nga nagauna ini ang traktura sa sining single motorcycle tag pagkatapos nag mid left turn going sa truck-loading. So tungod kinakundi nagbalabag siya sa dalan kasi gulti siya nga nag left turn. Ang natabo na out of control man ang driver nga si Florencio Lumacao sa ginaman niyo yung single motorcycle pag out of control sinati duling nagkanabi isi-isi pagkatapos sa tumba kaya amoy yan nagtumpa dito sa dalom sa trailer nasa diin sa ropa diri sa report accidentally run over by the wheel of the trailer of said tractor. Kaya muna nga nag-sustain siya sa mga injury sa iya sila nga kalawasan. Di pag-abot na ito kayo na sa Cadiz City Emergency Clinic. Sila pasang mga kinagatinder nga balal na doktora nga sila nga Doc, zero kinkunok. So, 0-0. So, mas 0-0, wala na gid, wala na pulso, wala na kung ano. So, sila ko ganit dok nga gini-injeksyonan diyan nga to bisan tapatay na kuno kinalan mag-apply sila sa medicine bangod man sang COVID no ko nano gito pero ko pangalangkot di ko nano ang mga rason sila ko ganit basta ko ni swab test pat ko nano pero wala naman So, muna ang pila ka mga report may katanan kinay matubo nga insidente naka-helmet man tani ko siya mo. Tapos, nako tao man. Pero teno mo na karong kay nalapakan din sa guma sining trailer sa sining traktura action dyan. Sa mga nga tumanulong ang report, balita mga informasyon kapag dalilias Mr. Jonathan Diaz Maiga bilang kay Subugman sa kay Tutudjur kay Eva Tangko kaya nagapamati na si friend na to Judy Delmo kag si Ma'am Mercy Flores to sa Tungkong kaya nagapamati man siya to dari sa may syunat sa Cadiz si Toto Jules Ributon kag Subugman si Miguel Domingolando Bakruya sa Power Dream kaya nag-tune in din sa Actionet Patrol kada gabi nagapamati din sila action dyan. Una sa balita, una sa aksyon. Sa aksyon Roger, good evening report sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat kay Dakson Roger Guteb gikan dito straight sa sudad sang Gadi sa aton nga Northern Negros Connection. Masubo-subo ni natabo sa isa katantay 8 anyos ni nga driver o kung sa kalalaki mga kaaksyon nga ginkilala kay Florencio Lumacao. Sang barangay Magsaysay sudad sang Cadiz nalapakan niya sang trailer nga ginaguyod sang isa katraktura. Muna nga, babla kung kaisa ko wala gan enforcement nga ididanay, bala? Kag wala may nagabantay o kung wala abidra sa may naga-checkpoint, problema, bisa Pinoy kisa ginaabuso bala mga oportunidad. O kisa ti even ako ng taon nato na traktura, hindi man allowed sa mga national highways, di ba? Because basically, designed saya no, sa mga agricultural works, sa mga area, of course, nga dapat, lagi sa mismo mga kaaksyon. Pero ano mo kay ti, amuning natabo, aksidente mga kaaksyon. Pero hopefully, kag supposedly, may mutani malikawan. So, ang driver sining traktura mo ni si Melvin Lapin, no? 31 anyos, sang Barangay Poblacion 1, Sudad sang Sagay.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, last 10:42 na. Good evening lang kay Don Robles, Pordigalidad, Eleanor Guro, Lilia Taton, Joval Trinidad, kay Terry Simpson Yong, Jericho Garcia Servania, Rosemary Cabo Guason, Vicente Semeliano, kay nung Vincente Dra. Good evening lang, mayong gabi, Dra kay nung Vicente, duway na kami kalagaw, Dra kay medyo sako-sako, gid man no? Kay Jocelyn Libuon Despojo, Manik Manok, good evening. Boss akong nga classmate kay Giselle Poblador, Anthony Waton, Merly Dolido Magallanes, and of course, may kami kay Antonio Waton, Rinante Aveliar, mga kaaksyon. Matapos sa report ni Action Roger Gutib, katuwa nato yung connection sa Southern Negros. Ang mga balita na tipo naman ni Action Percival Villamor. Action Night Patrol Field Reports. Action Birds, please come in. So na dyan subong man sa aton nga mga suki nga tag palamati sa Action Night Patrol nga nagapang-urok-urok gid nagapawayway sa ila tagsa sa higdaan samtang nga nagapamati sa nga Action Night Patrol no. Sa gihapon aksyon na dyan, ang nakastigyan dugang namin report sa pagbaybas sa operasyon sa kagabi. Ang isa ka persona dire, bag-o ini siya, newly identified drug personality action na dyan, kag isa ini siya ka babayi, no? Kag nagaobra sa Banwa bilang tindira sa may isa ka Changi, no? Kag dire may isa ni siya ka bata nga ginabantayan o kung bata niya gidjaya mismo, no? Kag ginadala ini sa ulubrahan kag duwa ini katuig ang edad sang bata. So ang na ini siya na baybas sang aton nga kapulisan nga ginkilala dire sa kay Jennifer Buluron i Placo, no? Alias Jen. Kag ini siya kapangidadon aksyon na dyan sang 34 anyos kag ini siya pumuluyo sang Sinda Canlaon 1 Barangay Sagang La Castellana, Negros Occidental. Gindakop ini siya sang aton kapulisan sang La Castellana alas 9:45 sang gabi dito sa Feria Street, Barangay Robles, La Castellana, Negros Occidental. Ang operasyon, no? So pagpungko gid ni Police Captain Rodjon Darrell Nigos damo na sang mga performance nga na tapos o kun na himo ang ning aton nga bag-o nga chief of police sang La Castellana, no? Si Police Captain Rodjon Darrell H. Nigos upod ang aton alert team kag ang aton nga drug enforcement unit. So ini siya nagagwa sa among nga tindahan kag baligya o kung pagig-transact sa isa ka Hitzel transparent suspected shabu kag nakuha pagid sa iya posisyon kag kontrol ang duwa aksyon dyan. Kag ini siya nga babae, ang iya nga bata ginabilin iya niya sa masulod sang tindahan kag galigid-ligid dito nga ginahapinan sang karton. So ang hambal kag suno sa aton nga pulis chief of police sa syudad sa Banwa sang La Castellana, nagapasalamat ang mga kapulisan nga ining bata na rescue dito sa ginabantayan niyang tindahan. Kag ang ini nga bata nga bagong tao ginapadidi lang ini sang bird stray bala aksyon dyan, no? Way kita ganda tayo sina ginapadidi sang gatas nga ginabutang niya sa cafe. So ginrescue sang aton nga kapulisan sang gupod man ang aton nga PNCO, WCPD kag ang PNCO kag ara man ang MSWDO, no? Municipal sang La Castellana. So ginkuha dito ang bata sa ginaubrahan sini nga sang babae ining ginbaybas kagabi. So kagin turnover mismo sa iyang pamilya ang bata. So nakita naton ang bata kagabi nang gutom gid kayo aksyon dyan
kag ginbaklan sang gatas ang aton nga kapulisan sang banwa sang La Castellana, no, kag sang WCPD kag MSWDO kag atipan anay sa madali nga tinion. Gintahakos ining bata sa Iloy kag ginadala na mismo ang bata dito sa may pamilya sini, no, nga maka bantay o kung makasagod sining bata. So makita naton dito kagabi ang eksena o kung ang sitwasyon. Ako mismo aksyon na dyan, naluoy sa isa ka babae nga 34 anyos nga nag-engage iya sa illegal nga droga kay ginapadidi niya ang iya ka bata. Aksyon dyan. So malas lang kay nadakpan sang pulis nga sa diin nagabaligya sang illegal nga droga. So ang panugyan sang aton nga kapulisan sang banwa sang La Castellana sa pagpamuno ni Police Captain Rodjon Darrell Echnigo sa aksyon dyan nga magauntap na sa pag-engage sang illegal nga droga agod hindi maparisan ini ang nadakpan nga babae kag may bata pa. So samtang temprano pa maguntap na sa illegal nga buluhaton sa pagbaligya sang illegal nga droga. Action dyan. So, amo ini ang nakuha nato nga balita gikan sa aton area of responsibility. Ang inyo ka-action, Action Principal Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACE. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din
ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna
at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. Evergreen Herbal Capsule, ang pinakabago kang pinaka-epektibo nga herbal supplement, nagabulig limpyo, pabakod, balansi sang sistema sa ato sining alawas. Ang sekreto pa sa Evergreen Herbal Capsule, ang do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa 4th quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa 4th quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:01 na sang gabi. Mayang gabi lang ka, Ma'am Vanessa Mayo, all the way from Rochester, Minnesota. Dito na ko si Mrs. Alvarez of Barangay Tango, Bacolod City. And of course, kay Sir Alex Montesa. Good evening, sir! I-check nato ang pinakauling mga balita na tipon sa aton nga patrol. Check nato na kung kamusta kung may mga impormasyon kay mga balita na tipon ni Aksyon Dale Salazar karon nga gabi mga ka-aksyon. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Dale, please come in.
action dyan nakuhaan sa 7 kasasyaisang suspected siyabong isa kalalaki sa checkpoint sa May City, Sibucao, Barangay Banago, Siyudad sa Bacolod, Subong, Sabado sang gabi. Ang suspect or nadakpan, yung kilala kay John Joseph Sase, 36 years old, residente Masang City, Sibucao, Barangay Banago. Si Sase upod si Jason Baco, 30 anyos, ang iya siningabyan. Ang sakay sa tricycle, pagwa sa May City, Sibucao, sang gini-issuean, sang citation ticket action dyan, sa kapulisan, bangod yan sa sagang ila sing face mask, kag wala nagasok-sok sang face shield. Sang ginusisa sa kapulisan ang identity sa mga nadakpan o nag-violate sang minimum health protocol. Si Sase nakuhaan sang 7 kasasyaisang suspected shabu. Ginako man ni Sase ng iyagin bakal ang droga sa may barangay Brago kag i-deliver kung tari siyang abyan. Pag malakita na sila sa may Banga, Pepsi, Barangay Bata, Siyudad sa Bacolod. Si Sase sa karon ang preso sa custodial facility sang police station number 3. Aring palayag ni Sase ang nakuhaan sa illegal na droga sa iya sining nga wallet. Napabalo niya na inyo nga himata ko, sir? Nga nagakpan kang din? Wala pa, sir. Wala pa? Bali may asawa ka niya, sir? Oo. May pabalo mo na ang taga mo na. Ang motor to, dra mong gano mo. Taga mo na. Bali ang gabiyay bla. Okay. Ang insakyan niyo? Oo, masaging pa ano man to. Kilala mo man to gali? Oo. Taga-dira man mo, ang gabiyay motor. Okay. So, ginako mo, sir, nga imbugot yung na-recover to? Ang mo to siya idulong, masaya mo to nga... Ano tong address ng dulungan mo, sir? Hindi naman ko sa akong tani. Sa may DL? Sa may Pepsi. Bangga Pepsi? Dito ako makita ay, tani, subong ang gabi? Oo. Lalaki man ang dulungan mo? Oo. Kilala mo man? Migaw man. Migaw man. Mga pilato ka sa shades or... Wala lang mabalo. Ay, pa-sugo ako. Bakal-bakal ko man daw eh. Sa gadigad. Agin bakal man yung action dyan po siyang lamang sa atos nga pagpangusisa kay John Joseph Sase ang nakuhaan sang illegal nga droga. Balita gikan sa Patrol Action yung Action Dale Salazar. Una sa balita sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Good night, ka. Action Radio Philippine Standard Time plus 11:04. Marabugig nga sa lapos sa report ni Action Dale Salazar gikan sa patrola. Kagamuya tumakakson ang kabugusan sa pagpangalagad sa inyo para tuntunan Action Night Patrol. Karon nga adlaw Sabado kita, Abril 17. Of course, mga ka-aksyon na, madamong nga salamat sa aton tanan nga matag para matingin ang pagkikupod sa aton nga pagpangalagad karon gid lamang nga gabi sa aton nga mga action unit reporters, sa aton nga News Center Redaction and Defensor, sa aton nga Patrol Action Dale Salazar ka-action Nino Bugina, sa aton nga mga action na radio correspondent sa Norte Action Roger Gutib, and of course, so we have also action Percival Verlemor. Sa ngalan sa inyo, original nga anchorman Action Eric Magbanwa. Of course, sa papanguna sa amon News and Program Director Action Rex Cantong. Sa amon Station Manager Action Nona Magbanwa. Ako po natin dari sa technical side, Action Henry Expolgar kag Action JM Biking. Sa lahat mga ka-action ako, Action John Diaz, nagapasalamat sa inyo pagpakig-upod. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,